cellphone. Hindi nga akong cellphone. Okay, so sa liwat, mayong aga, mayong ugto, kag mayong hapon sa tanan-tanan. Adlaw subong sang Lunes, February 22, bulan Pebrero 2021. So ang gina-expect naton nga bagyo o ring, dako nga pagpasalamat itungod nga ang latest nga balita, no, halin sa Pag-asa, nagdiretso ang among bagyo, naglabay sa may Eastern Visayas ang Leyte o Samar, kag nagpasaka pa ibabaw going to Luzon. So again, ang Western Visayas was spared, no? Although ara kita subong nagaupod sa aton nga mga utod, especially in the Mindanao areas, Surigao del Sur in particular, nga kung sa diin badly hit kit kaayo base sa makita naton sa Facebook, kung sa diin dako ang ginhalit sa ila sang amo nga bagyo. And so therefore, with that note, we are one together with our brothers and sisters in Surigao del Sur. Kabay pa nga they will immediately recover from the disaster nga ginagom nila sa among nga bagyo. Okay, so we pray also for our brothers and sisters in the Eastern Visayas, particularly Samar and Leyte and Luzon area. Why pa nagalin? We are still within the area of the calamities ang sininga bagyo. Why pa nagguaabi sa within the area sa aton pungsod Pilipinas. Okay? Okay, so sa liwat mayong mayong ugto sa tanan-tanan. Amo na ni siguro ang katapusan naton nga episode ining AYCO-GAMBOA face off regarding sa issue sang Coliseum o kon hospital. And before that, gaan ta lang kamo jutay abing reaksyon kay tungod nga sang nigligad Sabado, no, na nakakita ako sang interview sang aton nga economic consultant, nagapungko vice chairman sang Bacolod City Economic Stimulus Program sa aton syudad. The chairman is no less than Mayor Bing Dinardia, and ang iyang vice chairman amo ni si Mr. George Zulueta, no? Gaan ta lang kamo siguro, I would like to take up that issue because nga ti baloka importante na kayo for our economic recovery. Especially nga kung sa diin damo ang nahilitan nga mga negosyo sa sining krisis kag sining pandemic. So dapat may ara kita sang ginatawag naton nga economic stimulus program. From a short brief reaction abi kag observation nga nakita ko
from that interview, no? Ang nabatian ko amo inilang ang listahan. It was not for me a program, no? Kay kung magsiling kita ganiya programa, dapat may ara kita sang nakakaigo nga assessment, no? Assessment of the employment status sang aton syudad. Pila ayahan ng mga utod na to ng nadulaan sang obra. How many are jobless? How many were people had loss of jobs? No? Niyara man kita dapat sang assessment on the poverty status. Kung diin na kita subong comparar abi before the crisis or the pandemic hit the city of Bacolod. Dumduman ta nga ang nag-lockdown kita March 27 of 2020. So dapat may ara gid actual assessment, no? Kung diin kita subong kumparar abi sang nagligad nga tuig before the pandemic or before the medical and this health crisis strike the city of Bacolod. How many silingko loss of jobs? How many businesses were closed down? Ano nga mga negosyo that were adversely affected by the crisis? Pila abi ang sa mga negosyo ang slightly affected, and how many businesses were not affected? So ini tanan-tanan banwa tagaan gid ini naton anay assessment. Hindi lang nga siling we need to engage or embark on a government-driven pump-priming of our economy, na kung sa diin ang gobyerno ang una o kung mag-initiate ang among pump-priming. No. Dapat butang naton ang insakto kung diin naton ulaon ang ini nga mga proyekto o kung ang ini nga mga programa. That's the only time siling ko nga we can already start discussing about the expenditure side or government spending. Diin kita balaya matutok. Okay? Kag kitatlo, of course, we need to prioritize already the budget for 2021. Okay? Hindi lang siling tabi nga ang plano naton in 2019 or 2020, sigihon gid naton. Kay tungod nga silingon tabi nga naka-earmark na ina kag nakaplano na ina, no. Kung kinahanglan naton i-reprioritize ang mga projects ta o kung ang budget naton, we will do that. Kag i-identify naton siling ta ang essentials and the non-essentials. In fact, ang NEDA, ang National Economic Development Authority, nagsiling kung sa diin dapat anong hambal sang NEDA sa aton. We need to prioritize the medical and the health security sang aton mga utod. No, we need to also likewise prioritize the food security. Anong ining mga food security nga siling sang aton nga sang NEDA? Dapat ang aton nga food value chain iplastar na naton, pabakuro na naton. Amo ini ang agriculture, amo ini ang food manufacturing, amo ini ang food trade. No, kag amo tong hambal sang aton nga sang NEDA nga kung dapat i-prioritize naton para nga part of our recovery phase of our investments, there is a health system, capacity and infrastructure. No, anong hambal sang NEDA sa aton? Nga kung sa diin ang unexpected nga decline for 2021 onward will be our tourism industry, no, or trade. So therefore, liwaton naton ang aton nga programa. Although silingon tabi nga ang ini nga mga programa has long been planned already way back before the pandemic,
Pero dapat i-prioritize naton kung diin naton iula ang nahot naton nga pundo, limited budget or funds available, no, sa mga ginatawag natong essentials and the non-essentials. So kaklaro banwa kayo, hindi iya silingon tabi nga dayonon tagiti. George Zulweta talk about the project at alihis nga kung sa diin he mentioned about the Coliseum, no, ang pamangkot amogid bala na dapat ang i-prioritize naton, especially now that nagasiling ang medical experts, nagasiling ang NEDA, ang aton National Economic Development Authority, nga dapat i-reprioritize na naton ang pondo ta kay baloka banwa bisan ta silingon ta abing nga there is a bayanihan tree, no, may mga abot abing nga bayanihan tree nga kung sa diin ang latest nga balita dogin hold ato anay because wala kita sang nakakaigo nga pondo to fund bayanihan tree. So dapat i-maximize naton ang pila ni naton ka pondo nga nabilin, no, to items that are considered to be essentials. And incidentally banwa, anong hambal sang NEDA? Ano ang hambal sang mga bangko? Ano ang hambal sang DBP that medical health facilities o kung hospital are considered to be essential items or projects? Kag ano ini siling nila ang non-essentials? Ano ini siling niya ang mga coliseums, etc. No? So dapat tulokon ina naton, i-reevaluate ina naton sa liwat ang ini nga mga bagay-bagay. Now, Mr. George Zulweta mentioned about pump priming the economy by collection efficiency, no? But then on the other hand, kung magsiling kita abi fiscal management, what do you mean by fiscal management? Ang buot silingon banwa sa fiscal management in the tax collections. Yes, correct. But part of that fiscal management is to give, no, affected sectors or businesses the necessary tax holidays, tax incentives, nga kung sa diin matagaan bala ni sila anay isang ligwa nga sa pagpamayad abis ang ilang taxes. It is part of the fiscal management. No, those sectors or those businesses that were adversely affected, dapat matagaan gid ini naton sila sang tax incentives, tax breaks or tax holidays. Kag sa mga micro, small, medium enterprise, mga macro, small enterprise, matagaan ini naton sila abis ang ginatawag nga financial assistance, amoning monetary policies naton, no, provide liquidity and preventive insolvency nga matagaan ini naton sila sa financial assistance paagi abi sa mga microfinancing, no, borrowing sa mga from microfinancing cooperatives, no, imbitahon nato ng mga rural or thrift banks to provide lending or loans to these micro firms, macro small firms, nga kung sa diin suportado sila sang Land Bank of the Philippines kag sang DBP, no? So therefore amoy na siya siling ta. Now for the small medium enterprise, pwede na naton gani nga garantiyahan naton through the Philippine Guarantee kag
dugangan binaton sang ginatawag naton nga wage subsidy, no? Kag sa mga large firms amo ni silingta nga aside from banking lending institutions nga provide sa ila sang loans, no, to augment, no, targeted dapat equity support para to match the bank lending sa sining mga dalagko nga mga negosyante o kung sa mga negosyo. Okay, so I will take that up, Banwa, because ang nakita ko nga ginpresentar sa aton nga amigo nga si Mr. George Sulueta, inablang listahan lang ya, no, mo to galing comment sang aton nga amigo Julius Maraviles nga these are what you presented are the usual basic delivery of services. So on top of that, aside from that, ano pa? Ginmuno niya mo amuning masiling niya nga may mga traffic plans, module for the children, vaccination, no? Peace and order, but these are the usual delivery of basic services siling tabis kan pa may ara pandemic o kun wala. Part ini siya of the usual basic services nga ginahatag sa atong gobyerno, no? In fact, gani siling ko committee level lang gani itong gin-presentar niya kay kung magsiling kita abing program dapat should be industry-wide stimulus package, hindi ya siling tang cottage industry or the government will provide the necessary education or livelihood training sa aton nga mga utod, no? Sa committee level pa lang daan sang Committee on Livelihood and Cooperatives, that can already be discussed or be taken up. What the city needs actually is in industry-wide program. Kay kung magsiling kita nga tudloan nato ng aton nga mga utod sa mga ginagming abing nga mga palangabuyan, no? Small industries, no, through trainings nga nagalambot tag isa ka bulan o kung tag isa ka semana, 3 ka bulan, but these are all siling ko already done in the committee level, because at one time I was the chairman of the Committee on Livelihood and Cooperatives. Siling ko, in fact gani nagpasar gani ako ya sang isa ka ordinansya way back in 2014. And what is this ordinance? An ordinance, Banwa, establishing the skills training program for livelihood and employment in every barangay of Bacolod City. We already have an ordinance, no? Nga kung sa diin, all we need to do is to implement this ordinance. Kaya nga, to as early as 2014, nagasilingan na nga daan as chairman of the Committee on Livelihood and Cooperatives nga dapat we need to empower the people to plan the economy of their own barangay or community and encourage the people in their respective barangays to become self-sufficient and self-reliant and independent members sang among komunidad, no, by helping them put up sustainable livelihood projects or income generating projects in mini home industries and backyard economy. Amo na inangadaan, Banwa, ang ginaubra in the committee level pa lang daan, in the barangays. So for Mr. George Zulueta, what we need and what we want to hear from him, being the vice chairman, the chairman being the mayor being the chairman, amoy niyabla siling ko ang citywide, industry-wide ya. Hindi ya siling listahan. Listahan lang. Okay? So mutong hambal ang pangabay ko sa liwat sa aton syudad nga tagaan mo kami anay isang assessment. How many businesses were closed down? How many people lost their jobs? Pila ang mga utod na ton ara na below the poverty line level, no? Kaya kung maglibot kita, Banwa, sa mga barangay, purte Banwa ang halit,
sang amo nga krisis nga gindulot sa mga utod naton, no? Kag pilabi ang mga negosyo nga siling naton abi are nagahikahos or sustaining, no? We need to identify that before we can actually come up with a economic stimulus program nga ginatawag. And so therefore dira naton dayon siguran ini ginatawag naton nga mga recovery phase nga kung sa diin sino nga mga sektor ang tubuan tagaan naton una gid pagkamod, no? Para matagaan naton sang ginatawag naton fiscal and monetary assistance coming from the local government. Maayo man ina siling ko banwa nga we pump prime the economy by local road constructions, no? But then again, with the limited resources, nakibot gani ko when Mr. Zulveta said nga out of the existing programs or projects nga gin-implement sa aton gobyerno, inibling pagkapakayo sang dalan dira sa may araw property, dira sa may Felisa Mansilingan, no? Nga silingya, they were able to generate more or less like around 25,000 jobs. So, kung din yun na ginkuha, I begin to ask, where did you get that figures? You mean to say sa sininga pagpakayo, kapag ubras ang sininga dalan, diri sa may Mansilingan, Felisa, relocation site, dira sa may araw property, we were able to generate more or less like around 25,000 jobs. I question that figures. Question ko na yung mga figure, no? So amo lang ina banwa. I would like to dwell on that. Siguro sa sunod naton nga mga episode, pero ini tanan-tanan pamangkot ang inianay sa aton nga mga opisyalis, especially those who are in the economic stimulus program of the city of Bacolod, no? Anyway, I would like to dwell on that. Kay gusto ko ginablatutukan gid kay because nga damo gid banwa sang aton nga mga utod ang nagsarara. Damo subong nga mga utod naton ang tuman kapigado nga they can hardly even eat three times a day. Amo tong hambal ko nga dapat kung magsiling kita community based, dapat it has to be geared towards the upliftment of the economic status or conditions of our people in the barangay level. Hindi ya siling ko para lang ma-identify ni naton uno ang pila ka mga boto ang mahatag nila sa aton. Kaya it seems like nga daw full gear na subong ang political machinery sa aton local government. Yes, na panaog nila sa barangay, pero what? In preparation of the 2022 elections. Mas ginapasulabi pa ini nila ang pagtanaw kung pagpili o kung pag-isip kung pila nga boto kag ano nga mga pamilya ang pwede nila matagaan sang obra, especially those who are head of the family. Okay, so amo na banwari let us re-prioritize, no? Ayhan nagapanaog bala kita sa barangay to help uplift the conditions of the people of the city of Bacolod in the barangay level, o kung ayhan nagapanaog kita just because nga ginapreparahan na ini naton ang 2022 elections. Okay? I will like to dwell on that extensively in the next program, no? Kay tungod nga importante banwa nga kung mano ni naton mabalik sa liwat kag maipasanyog sa liwat ang ekonomiya sang aton syudad. Diri na ko guro siling ko subot na ko di upod na ko di siguro sang ginambal ni Mayor Bing Lunardia nga go for broke. Yes, the government has to spend in order for us to pump prime the economy of the city of Bacolod. Pero dapat it has to be dapat planuhan gid sa gusto.
O nga kung sa diin ang ini nga pundo banwa hindi maula sa uyang o kung sa usik. No? Kung makita bin nato ng mga dalan nga ginapang-obra nila. No? Kita taman nga ining dalan abi diri sa may Nara extension sa tubangan sang Chinese temple. Bag-o lang na banwa ging kayo ang among taytay bag-o lang na ginpasiminto using local public funds, pondo sang syudad. Kag subong ginabungkal naman sang national government because of their drainage project. So ina pala nga daan, visit na kag uyang na nga daan. Kung tulukon naman ini natom dito sa may Buri Road, bag-o lang ina banwa nga ginpakayo ang ina nga sidewalk. Bag-o lang gani na butangan na naton sang bricks. No? Bag-o lang ginpalaparan naton da ang ina nga dalan Buri Road by half an inch or 2 inches siguro ang lapad. Now this time bungkalo na naman naton kay tungod nga madugang naman kita dalan sa piyak nga bahin sang amo nga dalan kag sang amo nga sidewalk. No? Kung tulukon binaton inada tubangan sang new government center. No, wala labot nga padayon kag way untat an ending repairs bungkal kutkot portion of that road makita naman naton sa igadalan nga may ginabungkal naman na da kay tungod nga ang PLDT siling nila mabutang naman sang ilang nga kable. No, so in other words there is a lack of coordination from among and between the government and the national government, and from among the government and the local public utilities, PLDT, Basiwa, Smart, mga kabli balabanwa nga kutob na lang butangan nila kutkutan kagubon naman nila. In fact, I am planning to pass a resolution by Wednesday requesting these public utilities, these government public agencies to coordinate and to plan. No? Dapat may ara na nga daan na plano before the year starts for 2021. Ang kasundiin ang pondo kung kwarta hindi lang mabutang sa uyang o sa usik, but we are also jeopardizing the structural integrity kung sa ini nga mga dalan bilang huwag mo patay ka kakutkot o kung kabungkal, ang iyab lang structural integrity nagahina man. So amoy na banwa ang gusto ko nga ipaambit sa aton ng mga utod. No? So therefore amo lang ina, overview lang ina ha. Sang ako nga nakita unang beses ang interviews sang DNX o ni Mr. Julius Maraviles sa kay economic consultant sa ato syudad nga si Mr. George Zulueta. But I would like to take that up detail by detail kung anong ining mayo kag ano ini ang pwede naton nga mahimo kag masuggest para nga may ara kita sang ginatawag naton citywide and industry-wide program and not a checklist. No? We are now in our last and final portion sang aton nga programa. Amoy nibla silingta ang AYCO-GAMBOA face off na kung sa diin nga gusto ko komentaran kay wala gid ni namon napatpat ang among nga isyu given the limited time no nga ginhatag sa aton. Ano ini banwa? Now, sang nagligad, we discussed banwa the cost for the construction of the Coliseum itself. Okay? So may ara ako banwa nga 3 school of thoughts nga gin-set sa aton nga mga utod. And what are these 3 school of thoughts? Siling ko, amo ining iyan ni Kapitan AYCO, Anjo AYCO, nga kung sa diin, siling niya nga wala kita pundo, wala kita kwarta to sustain the operations of the said hospital. No? Amotong hambalya, he has that one basic argument only. In terms, however, of necessity, of beneficiality, siling niya, we need the hospital. Only that
in terms of practicability, siling niya, wala kita pundo to sustain the operations of the said hospital. Pero ang ambal, the second school of thought, amo ining kay Mayor Bing Dinardia, nga siling niya, it is the policy, it is the commitment, it is the belief of the city government that when it comes to the health and lives of the people of the city of Bacolod are at stake, siling niya, we will go for broke. No? Biskan pa nga maputo ang gobyerno o kung ang syudad, siling niya, basta nga kunong kaayong lawas o kung kabuhi isang Pilipino, asang mga utod naton diri sa syudad ng Bacolod, tagaan niya gidya sang insakto nga nakakaigo nga health medical assistance or help, no? Ang ikatatlo mo ning aton. Ang ako niya banwa nga wala ang kinahanglan, we need not have to go broke for as long as we manage our finances soundly. Amo na yang ako nga tindog. Now, banking on the argument banwa nga siling ko sang nagligad nga face off, di ba nga may tumod ako to kundi ini naton kwaon ang ini nga pundo, not entirely relying on local funds alone. No, ang numero uno mo ning universal healthcare siling ko or program of the national government. No, may ara siling naton PhilHealth nga may mga programa ang aton nga national government na kung sa diin full sharing nga may mga package sila, kung may mga balatian ina daabi nga may ginapabulong ang aton nga mga utod nga mga pigado, may ara na nga daan package ina da nga kung sa diin full sharing na ina siya nga ang mga balayran aton para sa doctors for their professional fees lakip na ina da, no, bayaran sa PhilHealth ang galaston abi sa x-ray o kung sa laboratory lakip naman inada sa among nga package. Kung may mga consultant na da o kung may mga experts na da, dala na inada man sa among nga package. Ang mga nurses, ang mga caregivers, amo na silingta pati na gani silingta ang mga janitors sang among nga hospital, dala na inada banwa sa pagbayad o kung sa pag-isip sang ilang nga serbisyo nga ginhatag sa among nga pasyente. So without necessarily nga siling abi nga malibod gid kita sang aton kaldero, kag malibod gid kita kag magbolantero gid mangayo-ngayo, no. The national government itself will provide the necessary funds, no, for those expenses nga ma-incur sang aton nga city-owned public hospital. In fact, ginpatpat ko man gani nga to as early as 2014. Nakapasar na kita yang daan sang isa ka ordinansya, no, nga kung sa diin we authorize the city government to put up a trust funds account for the healthcare benefits of this PhilHealth eligible underprivileged constituents of Bacolod City. Alin sa proceeds of the PhilHealth Primary Care Benefit Package Program na kung sa diin for every identified butang tabi enrolled beneficiaries sa siningang programa, may ginabaton ginini sila ya halin from the national government. So may trust funds na kita nga daan na pwede naton kuan inogastos ang pagpadalagan sa siningang hospital. No? We discuss also by creating by creating a separate juridical entity, no, kag amogin man na siling ko the natural course of putting up a public-owned hospital without relying solely on the local government. We put up a separate juridical entity through a public corporation under the city economic enterprise, wherein it will become self-sufficient, self-reliant entity from the local government. Now, anong bot silingon sinabanwa? No, pwede kita makapangayo o kung pwede kita maka-request from the national government coming from the national appropriations, no, or from other government institutions or agencies to provide the assistance or help. Kausay na iya nila banwa ginahatag. Kag obligasyon gid nila siling ko without siling ko
Contrary sa mga kritiko nga kuno ti mangayo-ngayo naman kita, that will become paupers out of us, no? Do mga pobre kita nga mga patay gutom kita liwat nga nagapangayo-ngayo, no. No. Obligasyon ina iya banwa sang national government to provide this assistance to the LGUs. Kay tungod nga nagaamot kita sa ila collections of taxes mo. Dumduman mo to mga utod ko nga nagsiling kita nga out of the collections of sin taxes siling ko, we get the necessary proportionate amount coming from the national government out of their collections sa sining nga mga taxes. Sin taxes would mean collections from liquors o kung makalulubog ng mga ilimnon, silingta, mga tobacco, cigarettes, no? So inibanwa, may ara kita sinada corresponding share. Nga ginadiretso ina gani silingta sang BIR diretso to all the local government units. Nadumduman nyo to banwa nagsiling kita nga nagpangabay ang DBM, ng Department of Budget and Management nga kung mahimo ang collection sang ini nga mga taxes dapat diretso anay balik anay sa DBM and then DBM will forward it to the respective LGUs. No, wala to nag-prosper ang among kaso banwa because it will only cause further delay or bureaucratic red tape siling sang aton kukom ako sang aton nga korte mo na akon nga from BIR collections ginapanagtag ginadayon diretso sa aton nga mga LGUs to avoid any further delay in the distributions of these sin taxes. So dira banwa di kita sinada kakuha. So there's no problem kung mga tag-abing ibanbig sang ginatawag naton nga grants, mga tag-abi donations because part ina sa lingta sang ilang social corporate responsibility nga mahatag sila yakaw sa hindi kinahanglan nga maangayo-ngayo ikaw All you need to do is to inform them that we need so and so. No? Nga kung sa diin nga do bambalon kita sang iban naton nga mga kritiko nga do ginadimin balan naton nga mangayo-ngayo kita, no. In fact, even atong hambal kong even the doctors themselves. I talked to some of the doctors, sila nila, John, wala ka, for us, ining blang consultancy fee nga ginabaton naton from the publicly owned hospitals, those are insignificant para sa amon. Aside abi nga nagabaton man kami coming from PhilHealth out of our share, but also because part of our professional code of responsibility nga nagaatag ka man balabalik sa mga pobre naton nga mga utod. No, nga hindi kinahanglan bi nga takson gid naton kung pilang gasweldo mo, pilang batunon mo, no. But this is part of their corporate social responsibility nga gusto man nila ibalik sa aton nga mga pobre nga mga utod ining serbisyo. No, working in the government is already plus para sa ila because of the perks and the privileges. No, kadamo sa mga pribileyo banwa if you are in government, in GSIS compared to SSS, it is mas mayo. No, ang relasyon nila sa among fellow doctors nila kun mayo na da siling ta ang naga-manage siling nila sa among hospital, they are more than willing to provide free services. Kay siling nila, this is part of our professional corporate or professional oath of responsibility nga mabalikan manamon ang mga tigado naton nga hindi kasarang, no, serbisyo man lang siling nila. Okay, so amoy na banwa now. Going to the issue banwa on the numbers, you know what, kay kiti gindiin gid ato ni Kapitan Anjo kun ayhan pila abi nga departamento of subdivisions or sections ang may ara syudad. You know, I honestly answered him that I do not know because for me it is irrelevant and insignificant. As councilor of the city of Bacolod, it is the job of the chief executive siling ko to know the needs of each and every department, subdivisions or sections of the city government. That is not my job.
as a local legislator. I hope you understand. Amo to nga balbla, amo to nga do nagwaslik ako nga wait until I become mayor siling ko. But for me to know each and every departments, kag mabalaan ko ang mga empleyado na the number of employees or the number of job orders that these departments or these sub-departments or sections of the local government, that is not my job. For me, that is already insignificant, but that is the job of the chief executive or the mayor. Pero ang dako nga pamangkot, banwa mo ini, that is why siling ko, nagdiin ako ya on the budget on to how much money was allocated that needs to be given a sizable budget. Ngaging question ko, ano ini nga mga department na siling ko ngaging question ko? Number one, ang City Health Office ta. Di ba, we are in a medical health crisis siling ko, and so therefore ang City Health Office dapat matagaan gid sa insakto kag nakakaigo nga pundo para sabat sa krisis nga ginatubang ta subong. I also asked and raised the question about the budget of our Department of Social Services, DSSD. Amoy ni siling ko banwa ang kinahanglan naton nga tagaan gid sang nakakaigo nga pundo. Now, I'm not saying banwa nga hindi naton pagpunduhan all the rest of the other departments. No. No. Not at all. But ang gina-question kung how is it then nga despite the limited amount tikay na naog kita mo siling nila we decrease our budget for 2020 to in the amount of 3 billion to 2.6 billion in 2021. Yes, but why is it that the budget given to the office of the mayor remain to be at 35 to 40% of the total budget? Why nag-iba na? Kung tulokon ta banwa ang budget sang office of the city mayor, wala bala yan nag-iban. Gin-maintain ni nila ya at 35 to 40% of the total budget for 2021. Amoy na banwa ang pamangkot ko nga dako. Ginibanan naton ang tanan-tanan nga department but we maintain the budget for the office of the city mayor. Halin sa 2019 banwa it was at 794 million plus. In 2020 nag-increase ini siya by 1 billion. And then in 2021 nag-decrease ini siya compared to 2020 in the amount of 890 million banwa. However, compared to 2019, nagsaka pa ni gani siya by 15%. So ang pamangkot ko banwa nga amo na nga agin tagaan niya naton ligwa ang office of the mayor but we downsize all the departments. The budget of all the departments. Ginihimplo ko ganing sangguniang panglungsod. We decreased the budget from 2019 to 2021 of the sangguniang panglungsod by 100%. No, amo na banwa ang gusto ko gid mabalaan, kag gusto ko bala paintindihon ng tawo. Not because nga siling ko hindi ko gusto punduhan ang tanan-tanan nga mga departamento. That is why when asked by Kapitan Anjo, it is irrelevant as far as I'm concerned. Bubray na iya sang chief executive pero pamangkot ta kay mayor nga mayor yang imong opisina yagin dugangan mo pa. Ginibanan mo ang tanan-tanan nga mga departamento, ginibanan mo ang pundo sang City Health Office, ginibanan mo ang department sang DSSD yet your budget gindugangan mo ya. Amo na yan siling ko ang dapat ipamangkot ta. In fact, ang MOA, na Kapitan Anjo talk about the MOA or the other maintenance and operating expenses. Di yung pamangkot ya banwa mo ni. From 2019, ang budget ta, ara sa opisina sang mayor is only at 9 million pesos. Okay? Now, in 2020 or last year, nag-increase ini siya to 25 million pesos. But in 2021, banwa, nagsaka pagid, kagin pasakaan pagid nila to 80 million pesos. Increase it by 8%, triple. They increase it triple the amount compared to 2019. Tinga mo na how? Amo to blagin raise command during the deliberation sa sangguniang panglungsod while all the rest of the MOE of all the departments tanan-tanan ha ginpangaltasan ginpangibanan banwa ginpangbuhinan pro ginpasakaan ni nilaya ang pundo
sang aton nga mayor by 800%. Hindi ka musna na mamangkot kung nga aamo na. Hindi ka musna na banwa mamangkot. Why is that? Nga agin pangaltasan mo ya ang tanan-tanan nga department. But yet you increase the budget for the MOOE of the mayor by 8 times from 2019 to 2021. Hindi iya banwa nga pamangkot mo sa kung pila ka departamento ang may ara kita o subdivisions ang may ara kita o pila ka sections ang may ara ang syudad, no. But we begin to ask ang pamangkot ko daya nga ang ginpangibanan mo ining aton nga mga departamento sang pondo, and yet you increase your budget 8 times or 8 folds. Amoy na iya banwa ang gusto ko nga ipamangkot sa aton nga mga utod, especially sa opisina sa aton nga mayor. So amoy na siya banwa ang akon nga nakita. We have maintained the budget of the mayor by 35 to 40%. 1/3 of the 2021 budget ara sa iya nga opisina. Isa lang ina banwa ka opisina, ha? Siling ni Kapitan Anjo, there are more than 100 departments, and the office of the mayor is just one department of the more than 100 departments nga may ara ang siyudad sa Bacolod. Although ang budget decreased by 15% between 2021, between 20 to 21, but compared to 2019 banwa, ang budget ng mayor increased by 12%. Hindi kita sinamamangkot. Why? Ang other general services, ini mga job orders. O, take note banwa, take note. For 2020 banwa, ang aton nga budget dira is more than half a billion. Okay? Mananao gina siya by 2021, 429 million. Okay? But banwa of the 2021 budget, 42% of that is assigned to the office of the city mayor. Almost half sa mga job order requirements ng siyudad sa Bacolod. Banwa area, damo-damo siling departments, they are more than 100 according to Kapitan AYCO. We have more than 100 departments. But half of that banwa is almost half is assigned to the office of the city mayor. Ti pamartidaho na lang nato niya sa machine kat mga departments ang GOs. Amo na bala banwa ginkuan niya ginresya about the MOOE, about the job orders, etc. personnel. Pero why kita ga pamangkot kung nga ato nga gid alos sang pondo sang syudad ara sa opisina ni Mayor Bing Leonardia. That is why I raised this issue before the members of the Sangguniang Panglungsod. Gintagaan ta awesome power, gintagaan naton sang control of the budget for this year. Control na gid ganit, almost half mo when you talk about almost 40% of the budget. No, gintagaan ni naton control ang aton nga alkalde sang halos na tunga ka pundo nga ginhatag ni naton para sa syudad sa Bacolod. Although ang Sangguniang Panglungsod banwa, I raised that issue because ang Sangguniang Panglungsod is the equal branch of office. Kag we control, amo nang balbala nila, we have the power of the purse. Pwede gid na banwa ipabalik kay sa mayor ya nga ba mayor mga damo ni haw nga tuon ko nga iya sang pundo ara na sa imo. Di ba? Pero anong hambal na nila banwa sa aton? Ulat na lang kita ya kung may supplemental budget. Kung may over collections kita abi for 2021, so may kita may supplemental budget pa man nga pangabayon abi si Mayor Bing Leonardia sa aton. Ati malabi na lang kita ya sa iya, maayo na lang kita. Can you just imagine banwa ay co-equal branch of office and we have the power of the purse, check and balance, and yet we are allowing the office or the mayor to control the budget
and allowing ourselves nga magdinaguso na lang ya to scamper bla, magdinaguso na lang tayo galing kung may sobra nga collections kita. Kag mag-ayo kita to siya, kag maglabi kita siya, bimiyo taga ay man kami di dugang ho kay kulang kaayo ginibanan nyo kami sang amon ni kadako nga pundo sang nagligad nga 2019 up to the present, you decrease our budget by more than 100%. Is that what you mean? Di makaluluoy tanan-tanan banwa nga departamento because even the OIC head sang City Health Office na Gambaltic, we will also scamper. Malabi man kami sa amon nga gusto kay tikin pamangkot siya. Is that enough, Dr. Miraflores? Is the budget allotted to you enough? No. Siling niya, categorically no. We cannot even buy medicines intended for our barangays. Siling niya. In fact, kung mag-aayo pagandi kita, halin sa DOH, ang sining mga vaccines, ang sining mga bulong, and most of them siling niya, sambal sa aton nga Dr. OIC, na si Dr. Miraflores, siling niya, kung hindi expired, nearly expiring nga mga bulong nga ginahatag sa aton sang DOH sa aton, amo na bot mo silingon mga utod ko nga we will allow that. Nga mahulat lang kita ya kag ang tanan-tanan nga mga 100 ka mga departments ang magsagay kayo kag magsagay ka pakitluoy to sa opisina ni Mayor nga Mayor abibuli giman dugang-dugangi mambing budget dala ng sangguniang panglungsod. Amoy na siya da banwa ang pamangkot gid. Wala pa ganini nga aton ginaisip ho ang aton nga treatment for patients, health services ta for the whole year is only 43 million, medicine and equipments 43 million banwa. Kamo tong ambal ni Dr. Miraflores aton nga 2 months kakulang ang mga budget but we will keep our fingers crossed siling niya just in case nga basi may sobra kita nga collection for the year 2021 tag matagaan kita supplemental budget inaya ko may ara supplemental budget banwa considering ang collections ta siling nila will be adversely affected sa sining nga crisis mabatyagan nini naton for 2021. Biskan pa gani siling ko ang mga pundo nahong nga ginatago-tago naton trust funds. Sa pila ka tuig banwa nga gintago-tago naton didto ta nabalaan kay Mr. Jo Marie Vargas nga wala na may nabilin. All the trust funds banwa because gingasto na nila siling nila for COVID related expenses or responses. From 2002 19 years back, banwa ginpanipot na nato, ginpanigpot bala nato ng ato na savings. Take note banwa, in 2002 pang savings ta nga ara na da nga ginatago-tago naton ubos. Gin-realign ni naton gasto para sa COVID-19 related expenses. Why? Because we are now under the state of emergency. Kag ang tanan banwa nga pundo nga pwede ni naton ma-realign. The national law allows us to do that. Gina-allow inauya banwa. Amo to bala nga natumod ni Kapitan AYCO nga may ara gid dapat under the DBM. Siniknya nga hindi ta matandog kay ti line item ina siya. No. Not anymore. Not anymore. Kay because we are under the state of calamity, pati na banwa ang City Development Fund ta, pwede na ini naton masaylo. Pwede na ini naton ma-realign. Ini mga GAD ta, gender and development budget, ara ina sa DBM requirement, whether we like it or not. Yes, that was before, but under the current state, nga may ara kita subong, since we are under the state of calamity, pwede na ini naton banwa ma-realign ang tanan halos na pundo, but not limited to. Okay? Contrary sa ginambal ni Kapitan Anjo nga hindi na naton ni masaylo. No, we can do that now. Amo na banwa nga dapat gusto ko na naton ipa-account sa ila tanan-tanan kundi na nilagalalag to ang mga pundo, ang tago bla, ang trust funds, ang savings, etc. Because as far as I am concerned, naubos na ini nila banwa kuha. All we need to do is to i-account and to liquidate kundi ini tanan-tanan na gadtong ini nga pundo. So why nakita simpo banwa? I think that will be the last segment sa aton nga episode no ining face off naton. I hope na nakuha ko na tanan-tanan na
na-take up ko ning tanan-tanan. But anyhow banwa, why ko pa nakuha kag gusto ko man tandugon ha atong gin-raise bala ni Kapitan Anjo about the Philippine Councilors League funds. Although siling ko natapos naman ini pro okay naman ini nila sa liwat kag ginabalik-balik ini nila, but I would like to in detail discuss about this Philippine Councilors League funds, no? Because these funds has been liquidated already. We have been cleared by both the accounting and by the COA. The mere fact banwa nga ang duwa na ka-termino nagligad sini, that of the time, the period or the term of Councilor Emang and that of Councilor Novero, nagapagawa na ni pondo assistance ang aton nga local government for Philippine Councilors League. Otherwise, kung wifi na nato na liquidate, hindi ni tanin makabaton ang ini nga mga Philippine Councilors League after my term. Pero ginabalik-balik nila, ginaminalisyan ako nila, I will take that up, banwa, and I will show proof and documents that each and every councilor, banwa, proportionately and receive equally the same sa sina nga pundo nga ginahatag sa Philippine Councilors League. Kag in principle banwa, siling ko, each and every councilor agreed and consented that we will only have one supplier for that to make things easier for each and every councilor. And I will show proof banwa. Nga si Consial Gamboa banwa has been very open, transparent, and fair in the disbursement of this Philippine Councilors League when I was then president. No? Kabalo ka banwa kung magpresidente ka, sulugoon ka lang Manila mo. No? But all the rest of the other councilors banwa are all officers and they should know better. Because every month banwa naghatag ako ya sang akon nga report. And I have in the end of my term naghatag pagani ako na presidential reports to all the councilors and submitted to the Sangguniang Panglungsod the copy of my presidential reports, detailing also all the liquidation reports coming from the accounting and from the commission on audit. Okay, so wala na kita time banwa, but I will take that up in one of my programs. So shout out kita na pasensya gid do ginakulabos naman kita sa liwat. Shout out kita kay Mr. Jomarid de la Peña. Sir, mayong aga, mayong ugto kay Ma'am Lenny Rojo Espina. Ma'am, keep padayon ha, keep the fight. Keep the more power and let's continue the fight. To Mr. Manny Valleera, sir, mayong ugto sa imo. Los Bimin Vasquez from Estefania, thank you. Sa chocolate, yes. May Rizaldo, no? Thank you also for the chocolate. Mr. Melvin Olidarios Abdo, Miss Teskay Tams de Locario. I hope no na pronounce ko ang ngalan mo correctly. Ma'am Melinda Bofil. Bao kanini, you know what, when I was in college, ang amon nga landlord is I remember was Ibofil. No, ang ina nga old house was owned by the Chongbian family when I was in college in Manila. At the De La Salle University. Ang ginaistaran ko for how many years, no? For 3 years, so almost 3 years, no? Ang amon nga landlady, ang amon nga landlord, amon ni is Miss Bofil. The old house is owned by the Chongbian family. Nida Moyani. Also shout out kay Margie Prio Dagunan, anak ni Olieto Prio, parente ko gid. No, ang mga Prio family, si Kenneth Ayan, Bofard. Okay, si Bofard galito ya. I'm sorry, I stand corrected. So okay, I'm sorry. Si Miss Bofard galito ya. Mayo, no, kinadumduman mo. Of course, hello also sa kay Nicole Prio from Tangob. O parinti ko man kay si tatay ko banwa is Prio. Si lola ko Prio. And so therefore, mga cousins ko ini sila tanan-tanan. Ang mga Prio, these are all my cousins. Draz Alpha Wadi, no, dapat ya bugtaw na gid ang BACOLODNON, sobra na. Kaga from Miss Monet Molina,
Hilasanga Perote, sobra na. Yes, na ini banwa nga gina-discuss ini nato na. And so therefore, in the next episode nga mayara ako, I will discuss about the economic program. Gusto ko gid na banwa ipatpat gid so that the city can recover economically from the effects or the ill effects of COVID-19. I would like to also to discuss the Philippine Councilors League because ginaliwat-liwat ini nila banwa. No complaints has been lodged whatsoever. The only silingko that can actually lodge a complaint are my fellow councilors. If there are any questions that my fellow councilors saw in my dealings with regards to the funds of the Philippine Councilors League during my time in 2013 to 2016, they could have actually raised that issue long ago. Pero amo na silingko bala, may ara ya people, no? I in fact called them slanderers and maligners of biblical proportion. Balo ka kung slanderer ikaw banwag, dootod lang ini sa mga usurer. Long before silingko long before you are dead, you have already been condemned. Amo ini banwa ang duwa ka tawo gid nga in the biblical bala kung tulokon naton. Nga blaya nga wala pa sila napatay, husgado na sila, nahusgan na sila. Kay tungod nga amoy ni sila kahalit gid banwa, they destroy the good name, the maligned people. So amoy ni sila banwa. Now I also would like to discuss later on sa sunod naman siguro ang issue about the committees created by the city government. What are these committees to address this pandemic? No, ako ya wala akong nagupod sa among ordinansya because again we are we are giving some power to the mayor by giving him the emergency powers, etc. So kuya, I was the only one I think who went against this ordinance. So wala na kita time ha. Damo gid kita banwa topic nga naka-outline. Hopefully sundan nyo ko by subong adlaw every Monday, Tuesday and Thursday. I hope may nakita ka mo, kindly share and add my Facebook account or my page account, Wilson June, open close ang June C. Gamboa Jr. So sa liwat, no? Mr. Sir Bobby Montilibano, baka sadya sang amon nga grupos. Barangay 62, Sir Bobby. Go, go, go. No? Bugtaw, Bacolod. Kay Ma'am Maria Hanna Paula Amolario June Gamboa. 4. Mugay ka na. Wala pa. We will cross the bridge when we get there. No? Okay, so again sa liwat sa aton mga utod, madamo nga salamat. Kag mayong aga, mayong hapon, kag mayong ugto sa inyo tanan-tanan. Dini sa inyong abyan, Wilson June Gamboa, BUGKOS sa Katawhan, BUGKOS Bacolodnon, diri sa Kidlat Balita TV Online.